Nagakadapat nga sa tuman nga init sang panahon kag sa ginapangatubang nga epekto sang El Niño, sundon sa mga Fisherfolks ukon manog pangista ang maayo kag ginarekomenda nga aquaculture practices. Ini ang suno kay Joel Abalayan, Chief sang Fisheries Production and Support Services Division sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ukon Bfar Region 6. Suno pa kay Abalayan, madamo sa mga freshwater culture kag punungan nga nagasalig sa tubig ulan, kaangay na lamang sang tilapia, pantat kag bangros. Dugang pasang natungdan nga madali nga magdubo ang tubig kung tuman ka init, rason nga dapat saktuhan nga numero lamang sang semen sang isda ang ibutang sa fish pond. Pahayog pa sini nga wala pa man sang na-report nga shortage o kung tuman nga halit sang na-eksperyensyahan nga init pa. Gina-anticipate naman nga during this summer months from January up to, until May. Practice man sang aton ng mga fisherfolk is this is the time nga mag-pond preparation sila, especially sa mga rain-fed nga areas, so upland areas. So usually natural nga cycle sang culture nga naga-pond prep sila or naga-stop operation. Kagini si K5 Kimon Tanyo Karuyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.